Technology. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, honorarium kag benepisyo sa mga SK officials ginaduso. Pagpanagtag sang bulig sa NHA sa nalitan sa Bagyo Odette sa Kabankalan pati gayunon karon nga adlaw. Sa balita national, automated election servers i-shutdown sang COMELEC karon nga adlaw. Dako nga pierdes ang SSS ginapaimbestigahan ni Senator Tolentino. Sa balita international, 44 katao patay sa mabasko nga pag-ulan sa Brazil. Sa balita sa sports, Boston Celtics kag Miami Heat maghampang sang do-or-die game para sa Eastern Conference Finals. Balita entertainment, kilala nga beauty expert nga si James Cooper nagtaliwa na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan naman nagkalain-lain nga sa isang tupad balay. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visaya. Karon nga adlaw, Lunes, Mayo 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon, Las 3 kay na sang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 330 kilometros na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ang southwest monsoon na nag-apekto naman sa nakatundan nga bahin sang Luzon. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan ni may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang LPA. Mahinay, tutub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nakatundan, padulong na bagat na ang mamatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasarangan naman ang pagdapya sang balod. Samtang adlaw na buta klas 5:24 kay na sang aga, magatulod naman las size karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought to you by Alamin kung paano sumali sa... Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning to Aksyon Doors. Mayong aga sa imo Action Boy, kag sa aton yung mga ka-aksyon, nga Yes. nagaupod sa gyapon sa aton sa Action Balita Morning Edition. Yes, tabi ako ko lang anay subong happy birthday si Mami Laling Quadernal. Happy birthday! Happy birthday karon nga adlaw, no? Pero sa on air karon of course kaysa on air ka pamati gina saya, no? Yes. So happy birthday kay Ma'am Laling Quadernal. Halin sa kay Sir Fernandine Quadernal Senior kag Junior. Yes. Birthday, no? Birthday. Happy birthday da. No? Kag sa aton mga ka-aksyon, like, share and follow lang kita sa aton nga FB Live. Good morning dira sa aton nga mga regular nga mga Facebook followers, no? Alex Fuentes, morning. Michael June Season, maayong agaman sa kay amigo naton Edwin Pineda, nga ari diri subong sa siyudad sa Bacolod. Din ka niya si amigo Edwin? Ha? Din siya kanilin? Sa New Jersey. New Jersey gali, no? Wow. Balo ka ning ining paghalog bala sa aton nga restrictions. Kundi kung fully vaccinated ka na, kung halin ka sa ibang nga pungsod, magpuli ka dire, why na kinanglan sang negative RT-PCR test? COVID-19 test. Why na kinanglan? So, mas halog na, muna nga damo na pululi sumong. Basta, ka-Action Boy, basta fully vaccinated ka. with at least one dose ng booster shot. Okay. Siya. Kaya di ba, diba subong gatag na duwa ka
Duha ka Second. booster shot, second. So with at least one booster So shot. makonsider ka fully vaccinated kung at least naka-isa ka, kundi may first kay second dose kita tapos may booster shot. Ang fully vaccinated, makonsider mo sa fully vaccinated kung naka-booster shot siya. Yes. At least one. Gusto nagali si Miss Lily King? Naway na ka mo ka-contact? Hambalya, sako, gid siya kuno kayo. Sige lang siya, amo nang gatawag siya, gulpi lang siya gatawag kasi niya sorry gid ay sako gigo kayo Way yada. problema. Kay ano pa siya gani kulang pag igulong iya time, di ba 1 month lang di siya. So Ma-extend kulang siya? pag iya time, ang hibuon niya ma-exit siya na sa iba niya lugar. Then balik di siya. Okay. Kaya di ba it's either duha na mong ma-exit ka or mabayad ka sang penalty nga nag-overstay ka di. So mas piliyon niya nga ma-exit anay then balik naman. Damo siguro gina Sana atipan ng mga all. Pwede ka upod sa business. exit. At lagi naman niya, upod ka, ma-exit ta. Uy, kasi dito ka balik. Ma'am, O exit. Madam, pwede ka po mag-exit ka. Sa Thailand siya ma-exit. Tiyo, may naman, no. Sige, very good, very good. Padala, taguro ilipante. Ay, Sige. ay kalai. Winston So, basta mo tambaya. Goles. Basta before siya kuno mapuli, ma-meet kita kuno liwat. Yes, Kaya dapat malagaw pa lang. rin siya sa station. Dili kay Dapat sako lang. lang gid siya kayo. Ricky Soriano, morning man. Kag Winston Goles. Standby sa mga balita na lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:08. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, ginaduso ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor ang proposed ordinance nga nagatag sang honorarium kay iban pa nga benepisyo kag pribiliyo sa tanan nga elected kag appointed sangguniang kabataan officials. Sang tinikdan nga semana sang ginaprubahan sa first reading sa konseho ang mga proposed ordinance. Nasaad sa Section 4 sa proposed ordinance nga makabaton sang bulanan nga honorarium ang mga SK o na mga SK officials lakip na ang SK Treasurer kag Secretary kag pagakuha ng pondo sa SK funds. Ang honorarium ay hatag sa katapusan nga regular monthly SK meeting. Nabutang man sa proposed ordinance nga pwede makahatag ang LGU pagi sa Office of the Local Chief Executive sang dugang honorarium kag social welfare contributions kag hazard pay sa mga SK chair, elected kag appointed members sang council apang subject sa post-audit jurisdiction sang Commission on Audit. Ginaduso man ang paghatag sang PhilHealth benefits sa mga SK kay man pang hazard pay nga ihatag sang LGU. Gintugyan sa Liga ng mga Barangay kag SK Federation ang pagpatuman sang sining ordinansa kaupod ang City Budget Office kag COA Bacolod. Pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa National Housing Authority o kun NHA sa manahalitan sang Bagyo Odette sa syudad sang Cabancalan subong nga adlaw Mayo 30. Ini ang unang ation sa pagpanagtag sang ayuda sang NHA sa Negros Occidental sa idalom sa Emergency Housing Assistance Program o kun EHAP Fund. Ang Cabancalan ang isa sa mga lugar nga tuman nga naapektuhan sang Bagyo Odette sa Negros Occidental sa dong Desyembre 2021. Sa idalom sang Memorandum of Agreement sang NHA kag gobyerno probinsyal, 5,000 pesos ang mabaton sa tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga pulian. Buwas nga adlaw Hunyo 31 o kon Mayo 31 ipanagtag ang ayuda sa mga benepisyaryo sa syudad sang Cadiz, Victorias kag banwa sang Pontevedra samtang sa banwa sang Ilog naman sa Hunyo 3. December 29, 2021 opisyal nga ginhatag sang NHA ang 91 milyones pesos nga IHAP fund sa Negros Occidental. May kabugusan nga 18,200 ka mga benepisyaryo ang makabaton sang amo nga ayuda. Aprobado na sa second reading ang ginadusong nga ordinansa ni Councilor Al Victor Espino nga nagadumili sa pag-operate sang drone mga 100 meters ang radius halin sa jail facility sa siyudad sang Bacolod. Ginpatag ni Espino, tinutuyo sang proposed ordinance nga malikawan ang pag-usar sang drone para maghulog sang kontrabando sa mga presuhan. Nasaad sa ordinansa ang exempted ang mga law enforcement agencies, emergency management offices kag duly authorized ang LGU nga may koordinasyon sa tagdumalahan sang presuhan. Ang persona nga maglapas sa sining pulisa ang papanaugan sang penalidad nga 1,000 ka pesos para sa first offense, 1,500 pesos para sa second offense kag 2,500 pesos para sa third offense o kung pagkapreso sa masobra 3 ka bulan apang hindi magsobra sa 6 ka bulan depende sa desisyon sang korte.
Gintugyan sa PNP kag Public Order and Security Office kag sa barangay kaupod ang BJMP personnel ang pagpatuman sang sining nga ordinansa. May napulo ka bago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kag nagdala sa kabilugan nga 183,779. Samtang may isa naman ka na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag ang total recoveries ang nagdangat na sa 177,108. Wala naman sang may na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll nagapabilin sa 5,839. Sa karon 731 aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. 5 ka mga lugar sa Western Visayas ang wala sang bago nga kaso sa COVID-19 kahapon nga adlaw Mayo 29. Ini amo ang probinsya sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag siyudad sang Iloilo. Samtang may 4 naman ka bago nga kaso sa COVID-19 ang probinsya sang Iloilo, 3 sa probinsya sang Negros Occidental kag 3 man sa siyudad sang Bacolod. Sa mga aktibo nga kaso, 44.46% diri ang asymptomatic, 34.61% ang mild, 10.94% lamang ang may moderate, kag 9.58% ang may severe symptoms. Nagapanguna naman ang probinsya sang Iloilo sa may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa records ng Department of Health, ang Iloilo ang may 42,063 nga kibilugan nga kaso sa COVID-19 sa diin 40,409 diri ang local cases. Ginasundan ini sang probinsya sang Negros Occidental nga may 40,409 kag 37,111 diri ang local cases. Ang syudad sang Iloilo ang may 31,534 nga kaso sa COVID-19, 28,007 sa siyudad sa Bacolod, 15,203 sa probinsya sa Aklan, 12,353 sa probinsya sa Capiz, kag 8,518 sa probinsya sa Antique. Ang probinsya sa Guimaras ang may pinakadutay nga kaso nga mayara lang sa 3,772. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Automated election servers i-shutdown sa COMELEC karon nga adlaw. Samtang dako nga pierde sang SSS ginapaimbestigahan ni Senator Tolentino. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira para balas. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon. Life extension. Okay, sakay din ito ginaman kay John Vercel Hurilio. Good morning dira, no? Good morning. Kita mo? Wala. Dina Magbato Malabago, maing agaman. Yes. Kay Ma'am Luisa Luing Melos. Hi, good morning, Still Ma'am watching. And Ricky Caballo Subaldo Jr. Sige, go. Rochelle Evangelista, good morning sa imo. Happy Monday. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man sa liwat. Norman Monteclaro Lapar, good morning. Dara sa may relocation sa may Paet, La Carlota Paet, City. Paet. Okay. Paet. Kaya kay Paet ang spelling niyo mo tiba si Paet. Kay kung Paet dapat ay. Correct? Hindi ka paet. Paet. Kaya Sol Lama Barnacha sa Wadikha. Dahil sa may Thailand. Thailand. Thai. Thai. Land. Thailand. Sungog gida. Pusga gida pa. Kaya Maninoy Michael June P. Season. Good morning sa iyo dra sa may ginag-greet niya ang tanan niya. Sumag Tabunan Athletic Club members. Thank you from Chatu Elise Paranaque. Ato naman sa Paranaque. Ato na siya gali dito. Lagi siya nagpa-goodbye. Bala, tawag sa akin doon, despedida. Wala nga magbalik na siya. Correct. Despedida. Lagi siya kapabalo-balo nga mabalik na siya. Sad. Yes, sad. Kaya Miss Remia Garcia, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Watching while grilling. Ay, nag-grill sila sang barbecue. Para kay Doc Matt Mayo sa backyard namon. Ay, yes, grabe no? Enjoy! Namin na sila no? Enjoy your barbecue. Namin na sila ka mga mag-barbecue sila ka mga lagko no sila nga mga steak, cuts bala mga steak. Sige lang. Kaya amo ginadaya sa US. Kaya doon ka namin, ito sang vibe nila kung mag-barbecue kaya sagwa sang ilabalabalay action boy na. Sa ilang lawn nami. Kaya Miss Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning. Miss Jinky Dialagdon, good morning naman sa imo sa may Phoenix, Arizona. Kag sa family sa Pandanon DSB. Kay Mama Lulit kag Papa Joe Nida, good morning sa inyo. Kag sa tanan niyang family members. Maayong aga gid. Okay? Si Migot Rudy Gonzalez, good morning man. Good morning. Ano ni man? Your Samsung, ano man? Ano your Samsung? Ginatanaw ko pa ang good mag-open. Greet ko na si Ev Smart Salcedo, good morning man. And kay Dennis Nuestro, sang Woodfire Bacolod, uy may aga dra sa inyo. Kay dali lang kay greet abla na si Inday Ann Lisay? Oo, kay greet sila sa GC. O, greet na di siya sa group chat. Okay. Happy birthday, luwat sa imo, Ann Defensor Lisay. Yes. Okay. You have been chosen. Okay.
Good morning man kay Leo Talaban sang La Castellana, kay Sir Awin Torres at Tito Awin, good morning. Oy, morning dira. Ay doon nagtawag siya sa ako sa nagligad, galing wala ko signal. Ano tong yung tawag yaman? Basigal ano siya subong ga pamati. Imang ko Si Tito mo Awin. Ah. Good morning dira sa imo migo no? Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good morning man. May ilan nga pag-monitor. Sige. Kay imo nga ihada sa Japan, kay Miss Maria Rivera Murayama. Yes. Good morning. Yada test, morning dira. Kag saya nga Iloy. Sakay Marjun Rivera Muray Ami Rivera lang ni saya. Rivera lang yan ano. Sugpunan mo pa ya. Sige Salamat Miss Jinky sa imong ginsend nga 50 stars. Thank you so much. Okay? So, Aksyon Boy, ano ni kaniyam ba kuman? Mother's Day man bala subong kay May 30. Kabalo ka nga Mother's Day subong. Okay na ko no? May 30. Standby na ko na ta. Sige, standby na kita sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic doon, ng transit dito sulod, ang Mang continuous rin ang nag-sagbit sa The Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginanunsyo sa Commission on Elections nga natalana i-shut down ang automated election servers kag network infrastructure sa Mayo 30, 3 ka semana pa lamang matapos ang piniliay. Ang pag-shutdown sang AES ang pagkasaksiyan sa mga political parties kag citizens arms groups. Sa 3 ka mga lugar sa Metro Manila sa dinlahamtang mga data centers, magapatigan sa opisyal nga pag-shutdown sa mga servers. Sa piyak naman sang palayag sa Philippine National Police nga malinong ang piniliay, ginlaragway naman ini sa iban nga pungsod nga wala ini makapasar sa standard sa isa ka demokratiko kag patas nga eleksyon. Nagapadayon ang China sa pagtukod sa mga struktura sa Subi Reef sa West Philippine Sea. Sunod sa technology firm nga Similarity, nagapatukod sang 7 kabagong nga construction site ang China sa Reef Site A. Nakitaan man nga nagdulong sang mga materyales ang China sa Mayo 5. Sunod ka Professor Romela Banlawi, isa ka security expert ang kakulang sa Code of Conduct sa tunga sa China kag Association of Southeast Asian Nation o kung asya ng problema nga dapat gilayon hatagan sa aksyon. Makabulig man ang Code of Conduct bangod sa nagapadayon ng development sa ginaagawan nga teritoryo. Ginapaimbestigahan naman ni Senator Francis Tolentino sa Senado ang gidaligar dako nga pagkapiyerde sa Social Security System o kon SSS. Sa ginfile nga Senate Resolution 1006, ginpahag ni Tolentino ang 2021 unaudited financial statements ng SSS sa dinasaad nga napiyerde sila sa tong 2021 sang 843.9 bilyones pesos. Nasaad naman sa resolusyon ang mga legal kag technical nga patag sang SSS kung nga amin nagluntad nga mga sa isang pagkapiyerde sang accounting sang Philippine Financial Reporting Standard. Diri gina konsiderar ang mga basic payments nga bayaran sang SSS sa palabuton. Gipasiguro naman sa resolusyon nga mabakod ang SSS kag secured ang cash loans ini kag masolusyonan ang pagkinahanglan sa mga miyembro. Para naman sa kay Tolentino, bisan pa nga nagkaigo ang patag angot sa pagkapiyerde, kinahanglan sa gyapon ni nga mausisa kag maybaluan ang epekto sini sa financial financial ikasarang sang SSS para mabayaran ang benepisyo sa mga miyembro. Kinahanglan man matun-an ang Social Security benefits sang nagadako nga miyembro kung nagadamo nga miyembro sang SSS kag manginbasihan kung kinahanglan nga maghimo sang bag-o nga lahi kag regulasyon agud masiguro ang kabakod sini. Ginparindugan sang Korte Suprema ang dismissal sang isa ka anay opisyal sang Philippine National Police o PNP bangod sang kailabtanan sini sa questionable nga pagbakal sang duha ka mga second-hand nga helicopters nga nagabalo sang 105 milyones pesos sa idalom sa administrasyon ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa 21 ka pahina nga desisyon sang 3rd Division, ginpanindugan sini ang desisyon ni anay Ombudsman Conchita Carpio Morales nga may administratibo nga baylasyon si anay PNP Legal Service Chief Police Director Harold Obalde bangod sang pagbakal sang duha ka second-hand nga helicopter para sa PNP Special Action Force. Ini sa pihak nga ginabsuelto sang korte si anay First Gentleman Jose Miguel Arroyo nga isa sa ginatudlo central figure sa corruption scandal. Sadtong tuig 2011 nagpatigayon sang privilege speech si Senator Ping Lacson kag ginpahayag nga ang duha sa 3 ka ginbakal nga helicopter sang PNP ang sadtuan ay ginapanag-iyahan sang sadto presidente nga si GMA kag sang iyabana. Tuig 2012 naman sa nagwaang resulta kag ginpahayag nga guilty si Obalde sa kaso nga grave misconduct. Nakahanda naman ang gobyerno nga buligan nga makabalik sa Pilipinas ang mga overseas Filipino workers nga yara sa Sri Lanka kung kinahanglanon. Ginbarunggihan sa Malacanang sa mga OFWs nga gusto magbalik sa Pilipinas nga makikangot sa embahada sa Pilipinas sa Dhaka o kung sa honorary consulate sa Colombo. Ginpahayag ni Communication Undersecretary Michael Christian Ablan nga nagaserbi man nga acting deputy presidential spokesperson nga nakabantay ang Department of Foreign Affairs sa tunga sa nagkatabo nga economic crisis sa Sri Lanka. Base sa minakauli nga datos ng DFA, yara sa 581 ka Filipino ang yara sa Sri Lanka kalabanan pa dayon nga nagatrabaho sa piyak sang nagakatabo nga economic crisis. Ginsulit ni Ablan ang nauna nga pahayag sang DFA nga wala pa sang nag-request nga magbalik sa Pilipinas o kung magpa-repatriate.
Ginabaligya na lang sa 10 ka piso kada kilo ang carrots ng isa ka mangunguma sa La Trinidad, Benguet. Sulod sa nagpost nga isa ka manunudlo nga si Leonora Havonillo, duha ka adlaw na ngayara sa bagsakan sang mga utan ang mga mangunguma pero wala sa may nagabakal rason nga gintanyag na lang nga ihatag sa iya. Ginpost niya ini sa Facebook kag dako ang iya kalipay sang nabakalang kapin isa ka tonelada nga carrots. Sunod sa League of Association sa La Trinidad Vegetable Trading Areas, pigaw gid man sa karon ang bentahanay sang carrots magluwas pa nga oversupply. Nabaluan isa sa madugay na problema sa mga mangunguma sa Benguet, among smuggled nga utan, partikular na ang carrots nga among tuman nga nag-apekto sa ila nga mga produkto. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis. Okay, so sige, kay di na to ginagani man. Ginasido ko, dahil lang gid wala. Kasabal, mataas pa ko guro ay. Di ka na to kagina-action boy na last na grade. Wait, kaya gina-check ko pa. Ay, nasido gi kuya. Mainom ko na yung tubig guro ay. Gusto mo kibuton da ka? Amo na. Kaya kung masido ka kuno, mampawan nga kung ginakibot ka mo. Ay, bongga. Di lang ko pagkibuta. Kay basi, blo matamparusan. Good luck ko tayo makibot. Sige dali man tada kay kuano kay dali lang Torco Jungko, arin ako kay migo ko Torx. Torco Jungko kay Sir Obregon. Good morning sir, palihog follow up pamangkot parte sa ayuda sa Bagyudet kung ano katuod nga total damage lang.
Dahil lang yung Aksyon Boy, kaya ma-drink ko na yung water lily. Sige. Okay. Sige, kaya mangkot sila kung ano ka tuod nga total damage lang makabaton. Sang sining ayuda. Ano to ang balita kay na mamati ka mo to kay na sang mga balita to kay di na to si Aksyon Dorel man. Kay subong adlaw dira sa may syudad sang Kabankalan magasugod sa pagpanagtag no dali lang kita. Kay Jose Harrison Lapinig Junio sa Stonehaven, Granada. Mayeth Julian kagkaya Mamluing Melos, of course, good morning yapon dira sa imo. Melchor Baroka Rumbines sa may Kagawad, may aga dira sa may Hinubaan. Lito Dayap, good morning man kag dira sa may barangay Punta Taytay, no? Kay Virgil Legaspi Colosso, good morning man. Kag happy birthday liwat kay Toto Ayan J. Trava. Good morning man kay Tatay Teddy, Roslyn May, Joanne G. kag Tessie Galong. Alin ini sa kay Rona Rihida Trava, no? Good morning dira sa inyo, no? At siyempre ko bisang local news mo dabi. Kay tanawon ko bala ko anong ginasiling da. Si Jerry Gatcho, maing agaman. Ano nga ang silig niya? Ano ha? Parte sa ba tagtagan sa ayuda bala. Kaya mangkot deka. Sige nanay. Ano ka to? Nyo to damage lang makabaton. 5,000 ang mabaton sang mga totally destroyed kag partially damaged nga puloy-an. So, bisan partially damaged. 5K gyapon. 5K. Kita mo man inabutan sa balita, 5,000 ang mabaton sa tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga puloy-an. So, buwas nga adlaw Hunyo 31, dira iya sa siyudad sang Cadiz, Victorias kag Pontevedra kay karon nga adlaw sa Kawayan sa Kabankalan mo. Sa Hunyo 13 sa Ilog. Basta mo natin sa balita nga ang totally destroyed kag partially damaged may ara nga 5,000 pesos. Okay? Okay. Tag na ina sa kay Kwan, kay Sintugi na ding na Sor Obregon. Sor Obregon. Sige Di ka na Aksyon Boy. Basa last. Diri na ta kay Jerry Gatcho. Jerry Gatcho. Good morning. Kay Arthur Galieto, good morning man sa imo. May taga pag pamati. Okay? So, good morning man kay Smart Salcedo. Kay Nong Jurgen Hunsay. Maing aga. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, Balita International, 44 ka mga tao ang nagkalamatay bungod sa lapnagon nga pag-ulan sa Northeast Brazil. Sunod sa Minister of Regional Development Head nga si Daniel Ferreira, may 56 ka matao pang missing, samtang 25 naman ang pilason. Naglabot naman sa kapin 4,000 ka matao na dulaan sa puloy-an bawod sa wala untat nga pagbubo sa mabaskog nga pag-ulan. Pila sa mga nagkalamatay ang bawod sa landslide sa Recife area sa Pernambuco State. Duha ka adlaw nga nakabatsyag sa mabaskog nga pag-ulan ang lugar nga rason sa pagkarumpag sa mga kabalayan. Nagpatigay na sa rescue operations sa otoridad sa nasambit nga lugar. Samtang ang presyo sang diesel kag kerosene ginabulumanta nga bagasaka na naman. Samtang ang presyo sang gasolina ginalauman nga maganubo naman buwas nga adlaw sunod ini sa estimate sang oil industry. Sa gasolina, mahimo nga pagnubo sa 1.70 tutup 1.90 ang kada litro. Sa diesel, pesos tutup 1.20 naman ang pagsaka. Ang kerosene magasaka man sang 2 tutup 2.20 ang kada litro. Ang saka sa presyo nakita sa nga tuig bagud man sang konflikto sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang lockdown naman sa China ang masami mangin isa man sa mga faktor sa presyo sa trade market.
Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 52 pesos kag 26 centimos. Ang Singapore dollars, 38 pesos kag 17 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 65 centimos. Kag sa aton nga Balita Entertainment, nagtaliwan na ang veterano nga beauty expert nga si James Cooper sa edad nga 73. Ini ang ginkompirma sa nga utod nga babayi nga si Grace San Miguel Agsalod ang pagtaliwan ni Cooper samtang ini ang yara sa San Pablo City, Laguna. Nagapreparar ni sa prosesyon para sa Santa Cruzan sa San Pablo Cathedral sa ini ang gulpi na lang nga natumba. Gindala pa siya sa community hospital sa San Pablo City apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Nagselebrar pa ini sa ika-73 ng kadlawan sa Mayo 18. Si Cooper ang nagsikat sa Hollywood sa 1970s ang nangin makeup artist ini sa masikat nga artista kaangay nanday Farrah Fawcett, Victoria Principal kag Jamie Lee Curtis. Isa man siya sa haligi sa mga local makeup artist kaangay sa nagtaliwan man nga si Fanny Serrano, Jessie Mendez kag madamo nga iban pa. Sa sports naman, ang 2022 Eastern Conference Finals magatakop karon nga adlaw paagi sa Game 7. Sa din maghampang ang Miami Heat kag Boston Celtics dito sa lugar sa Miami. Kung Miami Heat para sa ila sining spot nga makasulod sa NBA Finals batok sa Warriors. Ang hampang magasugod nila sa 8:30 Eastern Time. Ang Miami nakagbuwar sa inis ang Game 7 pinagi sa pagdaog batok sa Boston sa naligad nga Biyernes ang gabi 111-103. Si Jimmy Butler amo naman ang mayara sang pinakamayong performance nga may 47 ka puntos sa among hampang. Ang Game 7 para makasulod ni sa NBA Finals, either ang Heat o ang Boston Celtics ang mangin Eastern Conference champions sa karon kag amo ang mag-enkwentro sa Warriors sa NBA Finals. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday sa imo! Yes, happy Monday kag good morning. Yes, And congratulations sa Team Co-op Manghanoy, champion sa SK Mayor Mai Interbarkada Basketball Tournament. Congratulations! May kagadra sa taga Manghanoy, ha? Yes. Kag happy birthday, Action Boy, kay Action Ann Defensor Lisay. Yes, happy birthday, Ann. Sa Aha. kay, happy, pila na si Ann 27. Yes. Happy birthday sa imo, Action Ann, Defensor Lisay. Lisay. Kag happy birthday man kay Ma'am Maria Consolacion Quadernal. Yes. Birthday niya today. Happy Birthday sa kay Mami Laling Quadernal. Yes. Alin mismo kay Nonoy Quadernal, kag kay of course kay Sir Nanding Quadernal. Yes. Happy birthday. Kabay pa nga mangin malipayon, mangin masadya ang birthday ni Mami Laling. Kag Sige. Action Boy, congratulations man sa bata ni Sir Nonoy Quadernal. Bilang si Ella Quadernal. Gina-graduate siya. Uy. So, Saan, no? congratulations. Graduate kid. siya Sa, sa eskwelahan na lang, hindi siya. Di Sa kayo base swimming senior. contest. Base ko senior high. Ala ka ba? Ulam na. I think senior high ni nga mo ni nga, not sure. Ay, hindi guro, basta Then, college na ni guro. College na ni na guro, yan. no? Oo. mo ni. Aba, So, congratulations, Gid, sa imo, Ella Quadernal. Ayan, Jay Trava, happy birthday man karon nga daw. Yes. Ka-birthday ni Ann. Damo mo birthday mo may 30 oo. Kaga. Dan kasi may isa pa ko nga tamiyon si malipat ako bala. Sige, kabasi magsunggod. Kaya basi magsunggod bala kag hindi ako pagdalaan sang pasalubong. Happy birthday kay Dr. Vernie Sayapal Pahilanga. No, kuan siya kasi ni Teray Linahakayaw. Kasi niya ni ato sa Palawan, i-greet agid ni kay I-greet mo gid na. Hindi ba lang kapag siling ko nga kung ano na madala mo sa akon from Palawan, nag-ano siya? Nag-like siya 5 times gid. Nag-amo na sa nag-approve. Approve siya. Mego tala Leo Talaban sa kuan good morning sa Manghanoy, no? Okay. Happy birthday liwat Damsi. Oh, Damsi. Damsi. And Defensor.
Damsig Damsig ya. yun. Kaga tamyawon ko liwat action boy. Good morning gid kay Miss Marjorie Tipsay. May Oy, aga sa Marge, imo. congrats. Our Mascom alumni president. Congratulations, Marge! May ginasa bala, Of ako course. highly recommended. Yeah, super highly. Super highly. Super buot, Aha. super pisan, super rich. Abo. Good morning mo siya bata. Nalipat ko galing mag-asa ngalan sang iya nga bata. Pero good morning, gid. Sige. Thank you so much. Okay. Kay Allen Lowe Himotea, morning man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Lorna Pacto, sa Talok, Bago City. Good morning dira sa imo, Lawrence. Okay. Sige, go! Sige. So, diri kita sa aton nga balita special action boy. Ini man nagkalain-lain niya sahi bala sa imong nga tupad balay. Okay. May Dahil mga- si Jimmy Latido Senior dira sa Mailoma sa Bonifacio Detachment. Aha, good morning. Sige. May Dahil lain nga saya sang imo nga kaingod. kaingod balay, tupad balay, tupad balay, neighbor. neighbor. Ano pag tawag mo sa ila? Samo na siya. Okay? So, ari action boy ang una. By the way, congratulations kay sa ila ko no alam-alam nga hinablos ni Raydan Velasco nga si Alisa Aiko. Nga nagano siya nag-graduate ni Guro kaya Basi- nakabutang lang congratulations. Kasi bala mga may Cum loud laude na dabla. siguro. Oo. Lain sa inyo siya nga talking loud lang yan kamoy. Talking loud. Talking loud lang yan. Talking But, loudly. abilidara. Bali, talking loudly in the classroom kamuya. So ay kamuya loudly. Wala. Talking loudly lang. Okay naman kami sinasamo na. At least Ang importante masaya. Muna. Masaya at nakatalk. sige. Kasabad. Ano na So, nga mga- number 1 action boy, ang ginatawag nga Chucky. Chucky? Yan, Chucky. Anong Kung Chucky? silingon, Hindi siya magbu- Chucky nang daw sa pelikula nga Chucky. Oo, O kung kita mo nang na? ginainom mo Chucky. Hindi kayo makabayad ka na yan sa ginalawag mga ginainom yan. Dito lang to sa Sa pelikula. Sa pelikula lang ta. Kay naman. Chucky. Kay ini sila action boy nga matupad balay nga mga Chucky. Dasi mga Chaka mga na. Chaka. Sili Charot ko niya. Oo. Diya, mga tupad balay nga buot sa imong tubangan pero pag talikod mo bisan ano lang galing ginahambal. Bunun niya ka sa likod. Oo, bunun talikod. niya ka sa likod. Backstabber siya black boy nga Kasi tawag. Chucky, bay ka pang buno. So Chaka siya nga Chucky. Chaka sa nga Chucky. Ti Chaka na nga daan si Chucky. Chaka. Hindi na si Chucky mo na sa pelikula ka pang buno na siya. May dal na siya. Dal na siya. So may... Gawa nang yung matawag. Gasika lang siya. Tiyan mo na sang neighbor mo nga Chucky kung ginabuno ya ka sa likod. Chaka nga Chucky. So, amo na siya. Arab lang, ay Mari, mayo-mayo gid ba si mo tubangan? Ay kanami ibla Mari angayan kagid sa imo bag or reband nga buhok, mga rebanded nga hair. Do ka do naghubin imo tsura. Sa Tapos likod. pag talikod mo, ay sus nga nag-amo na si iya yung pila na ng edad niya. Yung patigil bakla ilang taon. Nang tawo bala kay do paypay nga kita mo ng paypay nga gaunay lang wala. Do paypay tapos kanipis-nipis pas ang buhok ilang tawo do 13 na lang kabilog. Ay kala. Tapos nakakuha sa guro yung budget. Nakakuha na sa purpose guro. Oo, hindi. Hindi pa gin 4 piece eh. Nga amo na gurong resulta sang wala ito gin panagtag sang eleksyon. Pro leader gali. Family leader. Family leader. Hindi mo na guro na perde guro yung kandidato. Yun na kayo yung panagtag mo na guro yung pariban. Tawa bala ka na rebanded siya sa bang bago pa yung cellphone. Ay kala. Bago pa. Pero sa tubang, Pero ha? Mari Pero ito ka, ba? Mari ka nami, ngayon. Git no, sa imo, naghubin Oo, kapag ilang naghubin taon. ka, Ay, oo. kala. Kaya ka plastic kay Mari. Chucky. Oo. Chucky ka, Mari. Chucky. Okay? So, ano na siya. So, next action boy, ang mga musang. Ang Musang. ginatawag. Mga... Ang musang is sa sapat na siya mo, ano sa kaninang, hindi sa leopard eh. O leopard? Ang daw taliwis na guro ano ay. Daw family of tiger na sila mo leopard or anong ganina pag ibang musang basta mo guro Cheetah? leopard. Ano? Cheetah ya amo ako na yan ang sa family of monkeys na yan. Ay, gali ka? Ang cheetah. cheetah. Cheetah gali mo ganda. Sorry. Tingala ko man. Okay. Ang namin ko malapit ni mama ang monkey kasi cheetah gid ya. Talak. Ang cheetah hindi bla mo na sa ang fastest animal sila sa leopard. Oo, maglagan ko no. Dumaman siya ka na. Okay. So sila action boy ang mga chismosa. Musang or chismosa. Musang. Arab lang mas nakaibalo pa sila sa iyong mga life story. Marites. Pati chismis sa iba niya barangay kabalo pa siya. Oh. Na perte no. Miyara ko bla kilala.
Ito halos tanan lang katabo sa kwan, balaan niya. Kabalo siya ya. Oo. So, certified So, siya. basta nga wala ka sang basta may pamangkot ka dito ka lang mangkot. Ano to na kwan kuno to niya? Ako tabla siya no kay kabalo na siya, no? So siya nang ginimo nga reference. Wala. Hindi Like, source of chismis. Okay? Kaya. So, ako na siya, action boy. Mga musang or mga chismosa. Hindi kini malikawan, kag hindi kini mano sa imong tupad balay, madula sa imong tupad balay. Labi na ko mga barangay-barangay. Kaysa bagay, kung mga subdivision, action boy, usually, wala man niya mayo may kanya-kanya sila nga life, Kasi mga purok-purok. Sa mga purok-purok especially ang purok sa purok tumpok bla na naragin na sila. Anas laga tinumpok. Ginto sa purok tumpok tinumpok sa piramida. Tapos storyahan ka na nila, tapos maglabay ka daw gisa do ka lang-alang no kay Dugol pinaglinong. Sila. Pero mga sapak-sapak din sa imo. Ay kalai. Okay? So, next action boy, ining mga tupad balay nga dead ma lang balay ha. Dead ma. But silingon, kung mga, dead sulay. Arang dead ma nga, wala pa kay alam la si mo. Kung baga, wala sila, mabiga video, kaya da sila hasta na yasang kaagahon, na yung, gawd-gawd, hindi kaya katulog yati, wala sila pa kay alam. Go lang sila yapon. Las 2:30 na vlog I did it my way. Kung di na bunan. Gawa mo na sa layaw. Layo mo nang gisa kay ako okay lang ko nang gisa sa mga video kay balang ng tupad nga daw gaon. Pero maintindihan mo man. Maintindihan ko man kapin pa ko may mga okasyon. Maintindihan ko ginaya. Wala ginang ang problema. hindi ko lang maintindihan nga pinitinsya na sila nga ang kanta tani enjoy na mo. Hindi ko ano naman, pilib lang kanta nga Aram lang dumagisi ang puwak mo lang yung kanta, no? Pilib lang kanta nga malambot lang sa vocal cords mo. Masarangan mo lang. Hindi kayo kabalo ka na gid nga iyan isang journey kanta kay Arnel Pineda na ya. Ang tingog mo yan daw pang Nunoy Zuniga, naging track day mo sa Arnel Pineda. Tigali kay action, para kis nga daw ano lang ka-enjoy vlog sa hindi lang makaya, go na lang nan. Para lang ma-enjoy pagid bala. Akong advice sa sing along. May advice mo. May advice na yun. Ang pagkanta is enjoyment na sa dapat mo ma-enjoy ka da. Tikon ang imo ginapili nga kanta daw makawasak sang vocal cords mo. Hindi ka na mag-enjoy mayo o kung enjoy ka lang ya pero ka pamati si buhay nag-enjoy. Wala nag-enjoy, no? Daw maglinggi ng ulo niya. Pilialan daw lang mga masarangan sang vocal cords mo. Basta? Hosto nation boy. Inaya nga mga kanta, mga pang diva, mga Aksyon Dorel. Patad ko da ya. Patad ko da ya. Patad, libatad. Ano kita gusto nang maghampang ka na ginagamit ang batad? Ano ganun ang hampang? Bugoy. Bugoy na. Okay? So, next action boy, ang mga friendly nga tupad balay. Friendly. Ano ba lang friendly? Sila katama si mo nga daw, pwede mo silang bilinan sa bata mo, di ba? Mare, Pero na pala no, ginbili ko sa tupad balay yung bata ko. Mare, nang pwede ko mabilin lang yung baang si Tuto si mo. Oo, Maria, di ka Maria makadto. Pa Singapore ko, Maria mga... Singapore eh. Katsa. Itilin. Abi ko, maparibad ka lang, Maria. Pa Singapore ka na gali. Yan, nanggalain. Okay lang akong action boy. Kung galisin siya. Lain ko ibilin lang gidya sa ano lang gidya. Nga wala kambal kung ano. May panuktok blasi mo. Tapos may tawag. Liaras dalong. Ay, tita, nang siling ko na ni mama, nang dirilang ko anay si mo. Ay, wala gilito. Oo. Ting bata, guro mga 5 years old pa lang. Di lang ko anay kung tita si imo o ni mama. Dito si mama mo to. Sige to, sulod dito Di si mama mo to nagpa Singapore tita. Mga 1 month bakasyon. Grabe man May lang ko nang mabalik pa after 1 month. Like kung after 2 years. Kimuburat siya ganyan. Mayo man Basta padalaan nila kakadabulan. So, ang mga video kay wala na nambal nila. Nagasya comment sila ni Ma'am Elizabeth. No? Kaya may ara kita nga city ordinance ko no? Nga until 10 p.m. lang video kay. Sa mga balaya. Sa mga balaya. Sa mga video kay guro na I don't know. Basta ako kung may okasyon na intindihan. Basta ano guro 10 p.m. ang video kay. Basta sa mga public nga no. Hindi sa inyo. Sa mga kwan, sa mga balay. Sa mga balay. Oo, pero kung may okasyon. Galing kay do kada gabi joke ka muna ya. Hindi na nayamo ya. Okay lang na iya nga ano bala nga daw ano na kada may okasyon lang, may birthday, anniversary or ano dara.
Plus nga halos kada gabi kay bag-oy nyo nga magic-sing dati. Sino yan? Di ba? Oo. Pag-o tistingan. Kaya base masala rasunan mo ko blayangan niya balok niya duwam lang ko okasyon nga gabi joke kuya sir mo kung sa ni pwedeng videoke makwenta lang kay ya sir duwam lang ko okasyon ano okasyon na mag-videoke kanya kung in love ko kag hindi ko in love. Ayaw mo na. Inano na yun. When I'm in love gabi joke ko when Videoke I'm siya. not in love gabi joke ko. So Tinduan kung lang in ako love okasyon. siya nang ginakanta niya. Ate kung in love ka guro mga kuan mga Kayo hadang-daan, ikaw na nga. I found the love. Wala. Te kung ano ya kung broken hearted. Kung broken heart, diyan kundi mga sana. Ay, hindi na Dalawa mo ako, yan. hindi Hindi na yan mo Where yan. do broken hearts go? Ako na. Kasuko. Hindi. Kung broken heart, hindi na mga napakasakit. Kuya. Kuya. Ano rin Hindi kuya? broken hearted. Ay, kalain. Di ba? Okay mo na siya. Peter Ang mga Aligarbes kumanta. Jr. Ay, gumonitor sila ni Doña Elena. Gali. Ay, Amo din guro si Doña Kong. Elena. Si Ano gusto Kong. niya, Elena? Si Kong guro mo ni siya pangalan si Peter. Ba, siguro Si ay. Don Kong. Good morning lang da kay Madam Elena. Doña. Doon sa mga Doña, ginaya. Doña, hindi pwede Madam. Hindi Sorry. pwede nga madam lang. Oo. Dapat Doña, gidya. Ang saya dira nga, saya dira nga, ano ganit, sa tawag sa grocery store. Grocery store, gidya. supermarket. Yes. Good morning lang dira. Ay, hindi man gid supermarket. Dati hindi gima muna. Mga mini market lang. Mga mini market. Ay, wala pa guro. Basta ginano pa, ginatukod pa lang supermarket. Correct. Okay. Miss Georgia Gargasiran, morning dira. Nami ka na video kay pag may karga, I completely agree. Kuan bala na tum lang ba kasi mga one time ma-meet naman ta bala. Pwede na sa nga mag sa kuan sa mga amo nga video kay okay lang. Ate yan. pwede ginaaw, wala problema. Talara mo sa tabok dalan na. Ara man na saya. Ara man na siya sa tabok dalan. Pwede Sige Pwede sano, kuan ta sanuhaw. na. I-schedule ta. Mga basta balonta ka, balon mo si Miss Georgia. Ha? Sige. Diding Alomiento, morning man, Homa Lumena, Teresa Lumukso. Sana all mayaw dahalin sa NHA. Man kami diri sa Nubaan, tani kami man diri sa Nubaan ba? Daw schedule ang Nubaan pa no? Joel de Tomal, morning man. Kag sige, okay na? Okay na. Si Lorna Pakto do may ara pa sa ko ano. May mga kuan pa siya. Mapasubo. Sige. Basta Miss Georgia, relax lang Stand by for more updates. Mga ka-aksyon ninyo ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Lunes, Mayo 30. 2 days to go na lang, mad-June na kita mga ka-aksyon. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. 2020.